Simanuan aton diri sa segundo distrito kapin paglalagi dira sa flyover nga na. Mayo na yung ng komentar ko parte sa na inang condemnation rally na. Yes. Mayo man na agad na mapa ano man sila. Mapaibalo man sila nga ang penitensya, ang antos sa mga pumuluyo diri sa natabo dira, no? Pero parte sa ining damo lang istorya parte na sa flyover. No? Importante lang na ditani nga nga maklaro gid, no? Tingwaan gid naton nga maklaro kun diin ang may diferensya nga nagka-diferensya, no? Kag san-o obra ko na posible din makuha ang budget kag san-o gid kadugay ang maobra sina kag maplastar gid maayo mapangitaan sang paagi nga hindi gid mabulayan ang nagagis dira samtang nga ginakayuna o kung nagaulat kita sa pundo nga kayuna kag hindi na kita haka o kung mag-speculate sa kung ano dira nga wala man gid siyang ginasandigan gid ang aton nga istorya agod nga ang wala ya diferensya malain ni kay kuno wala diferensya mo ya ang babla makondemar pa sa mga pumuluyo, no? Kinanglan adi mas may klaro gid nga mapatihan sa pumuluyo agod ya ang wala diferensya hindi makondemar sang aton mga pumuluyo kapin pa ni mga pumuluyo naton nga napektahan gid sila nga natabo das flyover na. So kung sinong accountable dapat manabat parang wala to ang salabton mapaigad sila hindi sila madala sa pakamalaod sang pumuluyo. Oo, muna kay ti bala mo kadamo sang istorya kadamo sang chismis nga kaluluoy man yang wala sang diferensya bla ang wala gid hindi accountable, no? But kung paano ni siguro there should be someone nga mapatihan sa mga pumuluyo lang nga mapati ang pumuluyo kay daw na tabo pumuluyo wala gapati kung ano batian nila wala gapati sa kung din gid bala ang matuod ano gid bala ang matuod, no? sa natabo dira sa sa ungkap flyover kag dapat tani ning nibla bala mo ining DPWH dapat ni supervisionan man lang sa mayo ning kontraktor. Yes. Kay kon obrahon man lang ka kontraktor nga wala sang supervision gid salig man sila nga sakto obra sang kontraktor te mo na that is one of the reasons biska na sunod pa sang biska na sobrang salig bala sa nagaobra kay ti wala ma-supervise sang maayo ti amo nang resulta. Okay, imagine tanan niya nga piers na tanan niya piers na usmod hindi lang 3 ka piers originally 3 ka piers subong ang istoryana tanan niya piers nag usmod kalilibog ulo mo kung there was a geotechnical investigation bird nga nag-amo na natabo, no? Assuming there was. If there was, posible sala ang pagkandak sa to, kung sala pagbasa sa result sa to O kung wala kung wala, ti amo na diferensya tungod wala makandak ka to. Amo na importante, kay importante na sa design mo. Ang structural designer mabase dira sa muna nga result sa pag-design niya na sang sang foundation, ti dira do board pile ginamit nila. Anong height sa board pile nga construct butang dira depende na sa results ng geotechnical investigation.